Pagsuksuk sang face shield sa mga pampubliko nga transportasyon, igapatuman sa Department of Transportation. Mga pasahero kag driver, paborayhan sa siningalihok, si John Sala nakatutok. Base sa ginpagawa nga Memorandum Circular No. 2020-014 sa Department of Transportation, kinahanglan na sa mga pasahero kag driver sa mga pampubliko nga transportasyon nga magsuksok sang face shield samtang nagabiyahe. Si Manong Wewin Suki na nga magsakay sa pump boat kag jeep tagsa nga mag-duty sa iobra sa syudad sang Iloilo halin sa Guimaras. Matuod nga dugang ini nga palasanon para sa mga ordinaryo nga mamumugon ang pagbakal sang face shield apang pabor ini sa mando sang DOTr. Para man sa safety man sa aton nga lawas man. Nagapati man si Boyet nga dugang nga proteksyon ini sa virus ang face shield. Gani mahingagaw na nga magbakal antes pa man ang hugot nga pagpatuman. Para sa safety man na namon eh. Kasi bisan dugang siya nga gasto sa ato okay na. Oo. Wala taman na mahimo mo ko na mo na ilapat akaran. Sa pulon sa presidente sang Iloilo City Loop Alliance of Jeepney Operators and Drivers Association ang iya mga miyembro na tuhoy sa bagong pagsulundan sa ila pagbiyahe. May ara kita sa patawa po emergency meeting sa monthly meeting namon by Friday no sa mga chapter president ko inform ginako na sila nga i-disseminate sa mga drivers naton. Sunod sa DOH 6 ang pagsuksok sang face shield ang makabulig bilang proteksyon sa mga pasahero. If you are wearing a mask, kag nagagamit kapag gid sang eye shield, this will increase your protection to 98%. Base sa memo sa Agosto 15 implementasyon para sa mga land transportation samtang sa Biyernes Agosto 7 naman ang implementasyon sa mga sea transportation nga ginalakipan sa mga ro-ro vessel, pump boat kag fast craft. Upuod kay Cirilo Duque, John Sala, 1 Western Visayas.